Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo Balita, Banat, Bulig. Mga development sa panagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-18 na nga Saturday. Ay, pwede 18 pa lang ka adlaw sa bulan sang Hunyo, pero ang Bacolod nagasaulog sang 83rd Charter Day celebration sa sining adlaw sang Biyernes, June 18, mga kaaksyon. Hapit Charter Day sa syudad sang Bacolod. Kung tani may mga programa kag may mga kahiwataning syudad pagi kay Mayor Bing Lunardia kag sa iya sining mga konsyal kay Vice Mayor Elcid Familiaran, pero bangod sang padayon nga pagpamahog sang COVID-19 ati kuan ang tanay pahuway-huway, mga kaaksyon. Samtang yara pa si COVID-19 naga-atraka. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto ka timo-timo na ka panyaga na kung wala pa paghimos na para makatsibog na kita. Karon dugay-dugay mga balita sa aton sining mga action reporters. Mabatian naton mga kaaksyon plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan.
Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa kapurukan na kagkabaranggayan? Wala gid lamang madugay naka-flash report ang aton sining patrol. Kag initially may pila na daw 14 ka mga lantong ginapasa ni Aksyon Eden Abuso nga nahalitan sang sining kalayo, no? 14 ka mga puluyan ang nahalitan sang kalayo dira sa Purok Riverside Barangay Bata sining syudad sang Bacolod. Ini subject pa man for confirmation pero based ini sa report sang Bureau of Fire Protection nga 14 ka mga tag-iya sang balay, no? Si Nicolas Sigutcher, si Rodolfo Danio, Sivar Cabalida, Corazon Danio, Mercy Alasio. Amo ni si Corazon guro to kay nang na interview, no? Mercy Alasio and Helen Brillantes, Violeta Artango, Dodo Flores, Ivy Zulueta, and Antonio Solon, Maricon Artango, Lucia Coher, no? Villacoher, Lucia Villacoher, kag Karen Villacoher, kag Welma Cabalida, no? Balikan ta na karon si Aksyon Eden Abuso parte sa final report kag pila ka mga information pa nga madugang parte sa sunog nga nagluntad dira sa area sang barangay Bata sining nga mga tinion mga kaaksyon, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa kapurukan kagbarangayan diri sa syudad sang Bacolod, paghalong gid, no? Taas gid ang kaso sang COVID-19 kahapon ay puertiga palumbaan ay sila sang Negros Occidental mo. Ay terrible nga kaso sang COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. Sa mga kaaksyon ta kuway man lang sang kaladtuan nga importante mas maayo nga magpabilin lang sa inyo tagsa ka mga puluyan. Pero may mga importante nga kaladtuan kag hindi gid mapaiway, larga kita pero social distancing, face mask kag face shield gid lamang ang aton sining nga balonon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kamusta yang Negros Occidental ang mga syudad kag banwa sa probinsya sang Negros Occidental ga palumba sila sa syudad sang Bacolod mano ay puwerte. Sige, baloon ta lang na karon mga balita para tina sa Oriental side dito sa Negros Oriental. Kamusta kamo dira mga kaaksyon kag sa mga iban pang probinsya sang Western Visayas nagapaabot kita sang pagpangamusta sa inyo sa sining mga inora. Sige, sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon, no? Mga balita diri sa lokal sa Kapitolyo Probinsyal, balita karon dugay-dugay ni Aksyon Eden Abuso. Governor Eugenio Lacson nagpatuman sang bagong pulisa angot sa pagbakuna sa kada LGUs o kun local government units. Kaya ang ibang kuno daw wala gid. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Artay Hupon Face Shield Ordinance ang Bacolod magapadayon ang pagpatuman magluwas kung mayara sang mga nagakaigo nga kasuguan o kung mando nga nagapauntat sa implementasyon. Sa BCPO naman nga balita maki-update kita sining ginlutang manong ginpatay nga tricycle driver kagabi sa Sharina Heights Subdivision, Barangay Takuling, sining syudad sang Bacolod. Nagasigi pang investigasyon ti pasahero to sang tricycle kay daw may pasahero to sang isa ka babaye. Amo karon ang sentro sang investigasyon sang mga kapulisan sa idalom sang Police Station 6.
Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office, Balita ni Aksyon John Diaz. Si John Diaz anay mangin kaupunta sa balita sa Nokpo, banang nagpatay sa iya sining asawa sa banwa sang Calatrava. Nadakpan sining aga, kasong parricide igapasaka batok sa sospetsado. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, sa dakbanwasang sagay kita ma-focus kay didto ang balita nga makonsider naton talulupang doon maniho kay sige pang investigasyon sang sagay City PNP kag pagpagita sa suspect o kung suspects sa sining pagtero sa mag-asawa blaho nga napatay ang asawa ni. Actually maestra ini, ginsugat lang sang bana dira sa Mulukabok area sa syudad sang Sagay, no? Kahapon sang mga lasais pasado, ti tatlo ka mga person o interes ang ginpaidalom sa parapen test sining nga aga. Balita naman sa San Enrique, sa banwasang San Enrique, gabalita ni Aksyon Percival Villamor, gininagurahan ang bagong police station sa banwasang San Enrique. Ang pag-inagura pangunahan mismo ni Nokpo Director Romy Palge. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sa mga kaaksyon takon may mensahe kamo, ibutang lang dira sa Facebook page sang malabutan talang subong adlaw mga kaaksyon. Plus ang share kag nag-like sa aton sining Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod kag Aksyon BBB, Aksyon Balita Banat Bulig, ibasahon ta na karon dugay-dugay, no? Sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa kag sa mga kaaksyon tadra nga nag-monitor by aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton nga mga kaaksyon, welcome diri sa inyo sa ning palatuntunan sa Aksyon BBB. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang kay ari ng resulta sang small town lottery sa sining adlaw sang Biyernes mga kaaksyon, no? June 18, 2021, unang draw sang Small Town Lottery. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 8 kag 20, liwat 8 and 20. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang Ayos. Sige, daligid lang ha kay ma-open ta di anay ho. Sang aton sining mga talamyawon sa sining udto while nga nagpamati diri sa aton sining pagpangalagad, no? Daligid lang kay pangplastar ta ni anay ho. May lang pagpamati dira sa kay Hananiya. Ay, porti. Hananiya ha. Kay Rotsel Orel Cartel, may lang pagpamati, and Rowena Elwa King, Raymond Ligaspi Pinida, may lang pagpamati, no? Kag Arnold Bidayo, why naman di sa to? Kuha naman sa Arnold Bidayo, Humalumina, may lang pagpamati, and Josephine Celeste Taiko, may lang pagpamati, no? Lelebeth de la Cruz, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, kay Belma Laloy La Rosa, kay Emily Hindrala, Pelton Lipora, Liberty Binitin Obaldo, kay Junjun Mayordomo, and Juji Casalim, may lang pagpamati, no? Kag Andrew Juanites, kay Leonilo Bornales, kag Chuna Fajardo, kag kay Paring Renly Marter, may lang pagpamati, Paring Renly Marter dira sa banwasang Valladolid, no?
And Carmelita Villareno, may lang nga pagpamati, no? Carmelita Villarino, kay Rowena, kay Arnold Bidayo, Lilibeth de la Cruz, Belma Laloy La Rosa, and Emily Hindrala, no? Kay may lang nga pagpamati dra kay Gian Resicio Libon Dispoho, no? Jocelyn Libon Dispoho, may lang nga pamati sa inyo tanan-tanan dira, no? Ang iban sini pa karunan tani siguro, no? Kay ambot kun ma-check naton pa diring iba, no? Daligi lang kay plastar tabla para nga sikotar naton mas mayo, no? Kay Nixon Relota Bernardo, may lang nga pagpamati idol. May lang nga pag-monitor dira, no? And kay Raymond Legaspe, may lang nga pagpamati sa pamilya Untala, dira sa Bukros Dako, La Carlota, no? Arnold Bidayo listening from Barangay 3, La Carlota, kay Humalumina, Bon Ignacio, no? May lang nga pagpamati kay Von Ignacio sa La Carlota. Pelton Lipora, present sa Pasay. Okay. Next is Alex Montesa, no? May lang nga pagpamati. Kay Vanessa Mayo with Doc Mayo sang Minnesota. Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob kag Ma'am Jinky Dialagdon kag sa pamilya Dialagdon. Apil, may lang nga pag-monitor. Romy Alconsa, Noel Amar, may lang nga pagpamati ni sa utod yang nga si Perla Rinaldo, Rorek Mikey kag Ivan Amar, no? May lang nga pagpamati. Noel Amar, pagpanamyaw, no? Siling ni Jinky Dialagdon, stay safe sana sunugan. Diyan man. Raymond Ligaspi Pinida, condolence sa pamilya Gavito sa syudad sang La Carlota. Ayos. Sakay palagas lang ni Sir Noel Amar sa friend niya nga si Biola Baluyo Eras kag sa iyabana nga si John Eras, no? Si John Eras. Ana Sinoro may lang nga pagpamati ana Sinoro, no? Ayos. Kag Mr. George Gargasiran, thank you so much, good Sir George, no? It's kantong time, ha? Sige, Sir George Gargasiran, no? Thank you so much, good, no? And Mr. B-Boy Villasor, sang Simo Sektoral sa mga taga-country homes 1 and 2, may lang nga pagpamati, kay Mama kag Papa, Joe kag Lolita Sisters, Ginaline kag Jane, sa mga amigas siya nga Sanday Alma Uligon, Sarila Samar Aguilion, Mikey Montelia, si Bonbon Bicos kag Melanie Rihon. Alin sa kay Jinky Dialagdon, may lang nga pagpamati, no? And sa kay Elias Bandada, Manjo Arniho, may lang nga pagpamati. Jocelyn Libon Dispoho, and sa kay Mary Jane Saludares, may lang nga pagpamati, no? Vanessa May Reyobal, may lang nga pagpamati. Vanessa May Reyobal. And Cory Bidaha, Barrio Garay, Michelle Sayo Gemiroy, si Gian Resicio, kag Suset Alunan, may lang nga pagpamati. Ayos. Kagawa Dimbong Joe Campos, si Bia Jonathan, kag Valencia, Kenneth, may lang nga pagpamati, idol, no? Ayos, sige. Pakarunan tani sigurong iba naman ho, nga mga commercials naton, ambot ko mayari pa rin na bilin, no? Sige. Hindi ko makita di. Sige, pakarunan taning iba na. Mga ka-aksyon, standby sa aton sining pagpanumbalik sa Dilig Lamang Madugay. Desisyon 2022. Eto po, tatandaan nyo.
kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Matinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo. Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:06 ang aton oras diri sa inyo sining palatuntunan. Pwede ba lang maghubi ng may edad na? Pwede gid, no? Kinanglan talang tumar lang kita 1 or 2 capsules daily sang DTX 500 capsule, no? Kaya ang DTX 500 capsule, amo ni siyang kampyon o may protection with 1.3 million ORAC units ang antioxidants. Epektibo nga pangontra sa free radicals kag oxidation. Sa DTX 500 capsule, ang panit pa aksyon ta di bayo Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:08 nang aton oras, kada siglang sang orasan tabakad tuan tanay sa Aksyon eden abuso. Balita gikan dra sa patrol, ini may kang tanan sa sunog anong nang latest nga sitwasyon kag report sang Bureau of Fire Protection parte sa sining sunog sa Purok Kauswagan, Barangay Bata, sining syudad sang Bacolod. Yaring report upod kay Aksyon Eden Aboso sa patrol. Aksyon Eden. Action Rex, as of now, wala pa sang feedback gid sa ato from BFP kay ti wala man nagkadto bala dito sa area gid si Chief Inspector Rodel Gaspi
Kagtido hindi man to Action Rex makapa-interview ang iba na pero nakakuha kita sa initial ng mga pangalan sang tag-iya ni bulas sang mga balay o kung apektado sa sunog Action Rex base man sa gintipon nga data sang purok president nga si Sir Roland Jupita. Initially Action Rex ang mga tag-iya sang balay nga gintupok sang kalayo amo ining si Nicolas Sigoter, Rodolfo Danyo, Sevar Cabalida, Corazon Danyo, Mercy Alasio, Helen Brillantes, Violeta Artango, Dodo Flores, Ivy Zolueta, nga initially Action Rex amo ining tag-iyasang balay nga ginumpisan sang sunog. Ang ikapulo Action Rex si Antonio Solon, ika-11 ang balay ni Maricon Artango, iya ni Lucia Villacoher, Karen Villacoher, kag Wilma Cabalida Action Rex. So far, mga himata laman na gani Action Rex no magparintihan. Gani pamilya lang no magparintihan ay plariho lang ang kuanong apelyido. Yes, Action Pila Rex. ka bilog ni sila? 14 initially Action Rex. Pero total ni tanan nga nasunog? Totally, oo, Action Rex. Totally damaged kini sila. Tag-isa-isa ginis lang balay kung may ara lang nag-impon sa ila. May tag-isa-isa gini Action Rex. Tag-iya ginisang tagsa ka mga balay. Kagti we don't know pa kung sa isa ka balay pila sila kabilog. Pero initially amo ni Action Rex ang mga pangalan, hindi pala ang tag-iya sa mga puluyan. Kaya kung makita mo, Action Rex, lapad-lapad, nagsulod kita kaina sa pag-pull out naman sa BFP. Damo-damo, ito Action Rex ang panimalay sa sulod, pero wala na gid sa may mapuslan. Puro gid Action Rex yung mga remnants na lang to sang panimalay. Kay sunog gid Action Rex tanan wala gid sang bisan haligi nga nabilin Action Rex. Ang nabilin na lang to isa na lang kabalay diri lang sa may ano ni bangga lang yun Action Rex sa puno lang yun sa eskinita. Kaya wala na dala sa ang sunog. Pero the rest Action Rex ang likod ubos gid Action Rex. So balon ta karon kun pilaman bala ang balor sang kahalitan sang sino ganing sa Bureau of Fire Protection ta? Si Chief Inspector Rodel P. Action Rex. Why to siya? Wala pa siya kaina kag bag-o lang man nag-pull out ang BFP most probably may mga pag-inunanon kag briefing pa man sila Action Rex nga pati gayunon pero ang mga ara tong mga apektado Action Rex nga mga biktima yung pangsugat naman to sa sang barangay na most probably dalon to sila sa Kwanman sa din ang temporary nilang evacuation center? Amo pa Action Rex ang aton ring nga ginasundan kon sa gym ni sila bala kay do amo to hambal kay Action Rex ang isa ka personnel sang barangay bala nga dalon sila sa gym sang bata para sa temporaryo nila Action Rex nga shelter kag automatic mag 14 ka puluyan damo-damo ning apektado nga individuals ni? Damo gid Action Rex kay ang sa isa ka balay may mga pila pa man ka pamilya nga nagalumon kay ang ari di subong daan sa aton siningalistahan tag-iya sang balay alone lang ni Action Rex. Wala pa kita kabalo kung pila ka mga family members gid ang sa tagsa Action Rex ka mga puluyan. Tiya mo lang to kay ina ginpasalamatan man sang mga tawo didto bangod man nadasig ang bayanihan bala sang mga tawo nakadasig man sila nakaresponde gilayon sa sunog nga nagluntad pag-ibwal sang kalayo Action Rex gintong basyahan dayon nila tanan kay bayanihan system bala sang mga residente didto pero given Action Rex nga mga plywood mga dasig lang magmakot dasig Action Rex grabe pagidaan lapit naman og ugtong adlaw gid ras 10:30 nag-umpisa ang kalayo do medyo nabulubudlayan pag isa pero tido hindi man silinggid Action Rex nga kusog bilang huyop sang hangin ang man to isa sa napasaramatan nila nga hindi bala shadow kahangin kay kung grabe pag ituguro ang hangin Action Rex dasig pag ito sang puro mga light materials mo kag hindi ma-penetrate gilayon sang firemen ta kaya sa sulod-sulod dumping. Oh, yes, Action Rex. Amo ginang budlay kisa sa mga squatter area bala. Bangod niya do gutok-gutok ayawan. Amain na lang to gani Action Rex nakasulod-sulod
gawa ang mga BFP trucks dito sa sang iskinita to nila kay ginbutong na lang ang host laba-laba man ang ila host, at least naka-penetrate sila pasulod kag sila dayon nakapapiswit sila sang tubig Action Rex with pressure. So under control ng kalayo as of this time. Mga barangay officials na ara mandra? Ara to kay na Action Rex si Kapitan galing kay nagpull up siya dayon kay gin-process niya to ang temporary shelter man balasan sining mga biktima sang sunog, although tinutong hambal ni Purok President kay gina nga manugsaylo nagidman ni sila kay pang relocate sila Action Rex ang iban gani nga mga balay naghambal silang iba nilang mga gamit na matamat naman nila pang saylo. Pero kalabanan gid Action Rex wala gid sang may nasalbar bangod man sa sunog nga nagluntad ang iban wala patawong balay kay ato sa ila tagsa ka mga trabaho. Nakibot na lang kaina sa nahibaluan kag nakita kag nabatian sa balita nga may sunog nga nagluntad sa may bahin sang Purok Riverside Barangay Bata Action Rex. So dugaya base makasabat na sa aton si Sir Rodel Legaspi man sa pinaka-latest Action Rex nga investigation man sang aton sining BFP personnel kay tikong pamangkoton motong dito sa ila isa la Action Rex ang ginatudlo nila nga ginhalinan sang sunog amuning sa balay ni Ivy Zulueta Action Rex. Tapos naman sila investigasyon da sir ya? Naka-pull out na una na sila ni Action Rex sa pull out man sa aton kay nag-proceed na sila dayon sa ila man sa balik sa BFP office headquarters nila Action Rex. Magaling ka sa dalan da nga magyan sa salakyan magpasulod pa pila ka metro pa na? Medyo layo pa Action Rex. Mga 2 kaliko guro galing. Alin sa may lagyan sa salakyan? Pwede ka from the main road gid Action Rex. Pwede ka nakaliko sa total da balang gasolinahan wala. Diretso na lang dayon amo wala na dang dalan pag abot sa dead end liko kas wala ara na dayon Action Rex ang Purok Riverside. Okay. Ang although nga ginutok to mga BFP trucks kaina pero coordinated man sa mga tao. Way man sang injury sa sining sunog aksyon na din? Wala man Action Rex. Amo lang ginagil pasalamatan nila. Wala sang injury, wala sang may nasamaran, wala sang napilasan, wala sang mga nadula to Action Rex bala o kung wala sang fatality man nga na-record sa sining sunog nga nagluntad. Although kasi may mga naglain lang pamatsyag sa area to Action Rex kay damo to mga katigulangan kaina. Kaya kiti normal ang Action Rex bangod nga tisin o wala ang magnami ang pamatsyag nga makita na lang nila, wala man sila mahimo nga nagakaupos na ang ila sini Action Rex nga mga pian. Sa dugang pa naton Action Rex nga balita sa patrol nakaistorya naton actually kay ina si Dr. Julius Drilon isang chief executive man sang Chief of Hospital sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag nagpalayag siya Action Rex nga sining Miyerkules lang nagdugang sila sang 22 ka mga COVID-19 beds Action Rex bangod nga overwhelmed na gid katama ang mga pasyente sa hospital hindi lang sa Corazon Locsin Action Rex kundi sa iban pa nga mga pribadong hospital kung COVID-19 ang paghahambalan kay sa weekly average gani nila Action Rex gang COVID-19 cases nga ma-record nagalambot sa 38 to 49% weekly average Action Rex nagasaka kuno ang ninang rate bala sang COVID-19 positive diri lang na alone sa syudad sang Bacolod. That's why nga on their part nagapangita man sila Action Rex sang pamaagi nga padayon man makabaton sang mga pasyente nga nagakinahanglan gid sang bulig. That's why nga naghimo sila Action Rex sang temporary facility man para ma-decongest o kung mapaganhagan ang kagutok sa mga COVID-19 wards. That's why nga kung medyo daw ayo-ayo na kuno
ginapapanaog nila Aksyon Rex sa bag-o nila nga 22-bed facility Aksyon Rex ang gipahamtang lang dira sa gihapon sa compound sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Kag tiamo na sa gihapon Aksyon Rex ang proseso medyo kisa madugayan sa triage area kag isolation area bangod nga determine gid nila maayo Aksyon Rex kay gina-assess para maprotektahan man ang ila sini nga mga personnel kay ti mismo siya nagpalayag na nga nagkakakulang na sa mga nurses kag ibang nga hospital staffs. That's why nga dapat halungan gid nila nga hindi man magpositibo sa COVID-19 kag ti gin-mention ni Aksyon Rex no nga dapat ang mga tawo mangin aware na gid sa sining COVID-19 sulit-sulit na lang nga hambal bangod nga kung hindi pa gid magtanda gid Aksyon Rex yang tawo amo man toong ginahambal ni Doc Juanico sa Region 6 actually pag tinagatugma man kuno bala sa gasanto man sa ma-record diri sa syudad sa Bacolod by end of June posible Aksyon Rex nga magbaton sang pasyente ng Corazon Locsin COVID-19 patient ng Corazon Locsin sang 40 subong way pagid chansaw gaglinutok pa Gilinutok kid Aksyon Rex miskan mga private hospital kung si Dr. Rilon ang paghambalon overwhelmed gid katama ang mga hospital ti ambal niya kung hindi pagid magsunod ang mga tawo kag sige pagid pasaway by end of June gina tan-out Rex nga magabaton sila sang 40 to 45% abis ang moderate to severe cases nga mga COVID-19 patient per day base ina Aksyon Rex sa weekly average sang COVID-19 patient nga record dira sa Corazon Locsin. So dali lang kay balikan ta na si Aksyon na din abuso na utod ang iya sining linya gikan dra sa area sang patrol no sa barangay Bata. Kag ang gina-report ni Aksyon na din abuso ini may kang tanan sa palayag ni Dr. Julius Rilon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kunang nung latest dirati gaglinutok gihapon ang COVID-19 patient sa among hospital mga ka-Aksyon. Balikan ta si Aksyon na din. Yes, Aksyon Rex kaya nagahambal gid si Dr. Rilon nga hindi dapat magkumpiyansa sa gihapon. Arang mga hambal-hambal bala Aksyon Rex nga kung papakunahan sila pag gusto ka na mas extra halong kagani kahit may given nga may extra ka na nga protection sa imo lawas hindi mo na pag-abusaron hindi mo na siling nga amo ginang saligan mo basta maghalong kagid kag di nagalao man sila Aksyon Rex nga magabukas na ang OB-GYN and pediatric room facilities nila for COVID-19 buwas nga adlaw kay tigin repair ni Aksyon Rex sa mga nakaligad man. Ano to nga kwan? OB-GYN kag pediatrics nga pediatrics facility kag ano to? OB-GYN. OB-GYN? Kay gin-repair ni siya gali. Gin-repair Aksyon Rex kay para mas makatagpagid sa mas maayong serbisyo kay timiyara sa kisa sa mga kabataan. May mga nagabusong man Aksyon Rex nga nagapositibo sa COVID-19 kaya at least ma-separate sila Aksyon Rex sa mga adult bala kag mga normal COVID-19 patients nga gina-admit dira man sa Corazon Locsin. Ang tingog karon Aksyon Rex ni Dr. Dirilon at na ipabati sa iban niya News and Public Affairs Program sa Aksyon Radio Bacolod. Balitalin sa patrol ang ka-Aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa patrol mga ka-Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time last 12:28 na aton oras sa mga ka-Aksyon MVIC Bacolod no kay ang MVIC Bacolod amo ni siyang patigayon sa pag-check sa inyo sining mga salakyan no kung magparehistro kita mayara smoke emission kag iban pang bagay mga ka-Aksyon nga imuon sa aton sining mga salakyan no di ang MVIC Bacolod isa sa mga nagahatag sa serbisyo nila pagi sa Simatec Enterprise Incorporated nga naga-operate sining MVIC Bacolod aranang sa Bredco Port 3 ay secure warehouse number 20-21
MVIC Bacolod, pwede bang kamo magka-contact for more developments kag information sini mga kaaksyon, no? Pwede kamo katawag dira sa 454-2222, no? Or sa cell number 0915-063-4386 or 0960-528-2764, no? MVIC Bacolod. Ara lang sa Facebook page sa may Facebook man ang MVIC Bacolod. I-check lang ninyo for some clarifications kag detalye sini parte sa ila sining services. MVIC Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta Santon Plus Herbal Soap anayho pampakinis, pampaputi sa ngaton nga kote. Sa muning ginagamit ni Aksyon. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:24 ng aton oras. Daligid lang aksyon na John Diaz kay mahatag tanay pila ka mga commercial aksyon art tayhupon standby. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ang Joy 1050 Pack has sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:26 sa aton oras diri sa inyo sining palatuntunan kadtuan tanay si Aksyon na John Diaz. Ini may kang tanan sa pinaka-latest nga balita sa Nokpo. Banang nagpatay sa iya sining asawa sa Banwa sang Calatrava kagabi. Nadakpan na sining agaho kaso nga parricide ga pasaka batok sa suspect kag iban pang mabalita sa Nokpo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon John Diaz. Aksyon John. Actually, Aksyon Rex, duwag ka mga shooting incident no naduntad sa norte nga bahid sa probinsya sa Negros Occidental. Galing ato gyud tutok kaning kaso balang pagpatay sang bana sa kaiya mismo kaugalingon nga asawa Aksyon Rex sa mismo sa area sang sitio Kabisa. No? Nang ginhalinan Aksyon John mo? Pagpangimon giniling nga ginalantaw nila nga nagpahuna motibo sang krimen kay kung natanong na senaryo nga ginapatpat ng kapulisan way na niya gindaan sa pang maka-expect lang iya asawa Aksyon Rex, no? Ining kaso sa pagpagununtan nagduntad mismo sa area sang sitio Kabisa Antero, Barangay San Isidro, Banwasang Calatrava. Mga pasado los 11:30 ang takna kagabi kung sa ning biktima ang ginkilala kay Cindy Ambasing, 28 ang edad. Actually si Cindy Ambasing dahil sa nagtener sa may Calatrava Aksyon Rex kay dra sa nakapamana pero ini sa tumandok gid ka Banwasang Mursa Aksyon Rex, no? Pwede sila bata? May bata ni sila duha ka bilog. Lunsay lalaki 10 years old kag 11 years old. Pulo ka tuig kag 11 ka tuig nga lunsay lalaki Aksyon Rex, no?
Ang suspect, kamo si Alex Ambasing, 32 anyos, kag residente mismo sa sitio Cabeza Antero, taga-dra gina siya sa may barangay San Isidro, abi sa Calatrava. Sunod rin kay Police Major Roberto Indiape, ang tagpamuno Station Commander sa Calatrava PNP. Ano tabo sa ni Dre, kagabi, mga sunod si Midyana, gakatulog na ang biktima, tupad song biktimang bata mong 10 years old, kag 11 years old. Nagpauli ang suspect sa ila balay, dumiretso lang bala sa ila ginatulugan si ni Dre, kag gulpira na ikuno ginkomprontar, kag ginsakit ang iyang asawa. Ti initially digto ang ila ginawayan at ipagpangimon, wala lang galing napatpat kung ano gid ang mga punto nga ginkomprontar sa ila sa iya mismo nga bana Aksyon Rex. Matindog na ni Tani Kormong ang asawa, yabra, kag na-explicar man siguro bahimo, kay una ni ko nabugtawan ang duwa ka mga bata. Kaya nasupad nila mong pag hinali na lang matindog ang asawa, bumunot sa armas ining suspetsado kag ginluthang aksiyonere ka ining 28 anyos niya nga asawa. Ini igo sa ulo ang naangkon sining biktima nga ginturaan mismo sang iya nga kamatayon aksyon. Isa lang niigo ya? Isa lang makalupok, isa lang kaigo. Sigaling kay death on the spot gid iring babahi. Lalabot nga gabi nga daan, wala gid makapabulig siguro nga ti mga kamataan, bra. Sa rin ka rin sa Calatrava, Aksyon dyan? Barangay ano to gani? Calatrava? Sa sitio Cabeza Antero, Barangay San Isidro. Daw layo-layo pa na sa proper man siguro ay isang Calatrava. According kay Sir Jape, mga layo pa ni kay doon bukid na nga bahin. Asang Calatrava, gid Aksyon Rex, no? Layo na ning area. Ang matabo sa nagpalagyo ni mong ang suspect kagabi matapos makomiter ang krimen. Galigiging pangita, balag ka mga barangay officials dala sa barangay San Isidro, according kay Jape, adikto naman sa ninanago sa isa ka balay Aksyon Rex ang kakilala niya. No? Kagati sa bulig sang barangay, mga pasados na ibang takna sinilang aga, nadakpan ining suspect kagara dala sa kusudiya sang Calatrava PNP. Yari si Police Major Roberto Indiape sa interview. Sir? Why Aksyon Elmar? Why ga sulod aksyon na dyan? Aksyon na Rex, no? Ang according to kay Indiape, kay ina, sa nga papamangkota, nga ining persona, nga ginadakop nila, sining aga, at nagdasungka lang man kuno, no? Sa ton nga mga kapulisan. Matian tabing? Aksyon na dyan, matian ta si Major Indiape? Salamat si Police Major Roberto Indiape, Aksyon na Aksyon Rex. Accordingly, ang nanay blaser sang victim. Ang nanay sang victim, file sila kaso. So, ginaulat na pa to ang final decision nila kay pangayaw maning biktima, taga-Morsian sila ko, no? Then, dali lang nagpuyo kung siya ba na. So, wala pa pang pinaka-final decision nila kung mapalis sila kaso or hindi. So, initially, mapalis sila ko ng kaso. Kung amo ni sir, ano nga kaso ang pwede mapasaka, sir? Parricide, sir. Parricide. So, depende sa kung mag-grant lang mga filean ka murder na lang. Okay. Aksyon na Rex, si Police Major Indiape, amo na yung ilagi na ulat dariya, desisyon sa pamilya, kay pero initially dito, nagkanto na kay ina ang Iloy, kag daw, plano gid nila, desidido sila magpasakas ang kaso, kung ang initial nila diri nga paglantaw, may mo kaso nga parricide gid ang ipasaka batok diri sa suspect. Pero according diri kay Indiape, depende ini siya sa appreciation sang korte, kung na-final nila ang kaso, kaya base pwede pa lang mapanaog sa kaso nga murder Aksyon Rex, no? So ipacheck pa rin nila kay ginatinguan nila ma-recover balang armas utang nga gingamit sining suspetsado sa pagpaglutang sa kaugalingon nga asawa Aksyon Rex. Kaya itong shooting incident sa sulad sang sagay, under investigation pa ini, kaya may mga persons of interest naman din nila. Karunan talang ni kay si Aksyon Roger Gotib, Aksyon na dyan? Yes, Aksyon na Rex, no? Amo na ang update may kagtanan sining pagpanglutaw shooting incident sa Banwa sa Calatrava kagabi. Baitagikan sa NOC po ang kaaksyon nyo, Aksyon John Diaz. So nasuto na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat kid Aksyon Jan Diaz, balita gikan sa Banwa sang Calatrava sa Nukpo, no, sa Negros Occidental Provincial Police Office. I-check tabi ang karon ta lang na siguro pagkaroon lang na kay basi malang-alang kita, pero mapa City Hall tanay si Aksyon Artay Hupon nag-standby. Ini may kang tanan sa official ordinance ang Bacolod magapadayon ang pagpatuman magluwas kung mayara sa mga nagakaigong at kasuguan o kung mando nga nagapauntat sa implementasyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Artay Hupon. Sa detalye sining balita, Aksyon Art. Aksyon Rex, nagapangabaygid si Councilor Archie Baribar nga mo ni siyang naging author sang sining face shield ordinance nga hindi gid maghatag sang kumpiyansa kag padayon nga magsunod sa sining kasuguan magluwas kon may ara sa uli sa magwa nga executive order gikan sa presidente sang pungsod Pilipinas o may ara sang kasuguan nga mag-repeal or mag-pauntat no sa sining implementasyon. Pisaran na sining niya nga may ara sang palayag si Presidente Rodrigo Duterte tinalikdan nga adlaw yang City Ordinance number 944 kasuguan ini diri sa siyudad sa Bacolod kag kinahanglan dira nga may ara sang isa man ka kasuguan nga mag-repeal o kon mag-o sini kon magligwat kay sining nga basi murag kon maghatag kumpiyansa nga publiko kag hindi na magsunod sa ordinansa sining nga kuida hogit no kay sa gyapon ang effectivity sang City Ordinance number 944 or mandatory use of face shield dapat sundon ini especially kung nagakadto sa mga supermarkets sa public markets sa mga malls, sa venues, sa mga meeting, private man o kung government services kag pila ka mga lugar nga enclosed no ang mga building sa mga workplaces nga dapat gid sundon ining sahi sang ordinansa kay siya ang atino gaday ibutang na hindi dapat butang sa risgo ang kabuhi no sang mga bakulunon kapin pagid sa padayon nga nagataas nga cases ng COVID-19 sa siyudad sa Bacolod. Yari si Councilor Archie Baribar. We are a government of laws, not of men. I am sorry to take exception sa presidential policy or pronouncement unless that is based on an executive order or ay legislative fiat, no? Absent those two, ang hambal yan na iya is just as good as his hambal. Pareho lang na siyang inambal yung galaw-galaw sa pakatus sa West Philippine Sea. Dapat sundon tagid yan kung anong nabutang sa ordinansya. Yes, that is right. Sundon ta lang kay unless nga ang aton nga ordinance gin supersede sang isa ka ordinance o sang isa ka layi, then we will accede. But kung sugid-sugid lang ya, mabudlay na ang taya sa diya, ang kabuhi kag ang aton nga umuluyo sa siyudad sa Bacolod, no? We cannot gamble with our people's health or our people's lives. We will see, no? Paano palayag ni Councilor Archie Baribar. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo hupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:37 ang aton oras, 12:37 na mga kaaksyon, no? Daligid lang sa Decision 2022 Pre-Election Survey kung may plano sa pagpapili sa pagkakonsihal na butang dre ang alan. Pero sa kung hindi sa bisan konsihal pa siya, pwede sa ka-give up, no? But kumong manog councilor kaginalantaw nga magapapili ini sa palabuton nga eleksyon July, August, September, October. Mga 4 na lang kabulan, no? Ang nabilin mga kaaksyon, no? Ang survey nga ginpatigayon sa mga barangay diri sa syudad sang Bacolod, face to face ini. Magsiling kita nga face to face survey ang kada balay
ang ginakadtuan sa mga ginkomisyon nga surveyor apang istrikto nga ginasunod ang mga health protocols. Alang-alang man nga mag face-to-face ka, maglapitay gid ang guya ninyo. Face-to-face ka to bangay kamo, isa ka mitrong antado, okay na, hindi ka mo na maglibate, alang-alang magsinggitan na imang kamo. Kung face-to-face ini, mga kaksyon, kung mag face-to-face kita dikitay gid ang guyahaw, di man guro, kagang dila, tama dikitay gid, di man siguro sa nagapatigayon sang interview o survey, nasunod gid ang social distancing, mga kaksyon, no? Sa sunod sang duwa ka survey, yari ang mga barangay nga ginkuhaan sang sample o kon respondents. Kaya tag ko na karon sa inyo ang sa pagkakonsihal naman, no? Ano ini nga mga barangay? Barangay 1, Barangay 4, Barangay 17, 27, 28, 23, 39, 16, 35, 40, Barangay Mansiringan, Kabog, Sumag, Punta Taytay, Banago, Handumanan, Alihis, Tangob, Pahanukoy, and Barangay Singkang Airport, no? 20 ka barangay. Ang survey nga ginpatigayon lamang iniagod nga may baluan ang pulso sang publiko apang wala nagakaulugan nga inina ang mangindesisyon sang kabilugan nga butante. Gets ninyo? Sa sulod na sang duha ka survey, malapit 700 ang nangin respondent sang Aksyon Radio Bacolod. Ang survey forms ang permado kag may nagakaigo nga documentations. Ang independent o kung this is an independent survey nga ginpatigayon kag finance and commission by Aksyon Radio Bacolod. At agonta naka-bold. Kaya iban daw ginapasuli pa nila daw finance by the kandidato. But sino mga kandidatong ginawakal nila? Ginaway pa man ni naka-file sang kandidasya. Ang ginakuno-kuno guro mga tao among nag-finance, no? Mahuya man kamus ko galingon niyo. Mapakaon kamus pamilya niyo, hindi ginpangabudlayan niyo. Ay sos Mariones igarapon. Wala sang persona, organisasyon, o kon institusyon nga yara sa likod sang sining nga survey. Taas noo kami nga magsiling nga yan isang Aksyon Radio gin-finance kag tigayon nga survey, mga kaksyon. Taas noo kami, bisan kakatulog kami, bisan nagabugtaw kami, taas noo kami nga maghambal iya ka Aksyon Radio Bacolod ini. Nagalaw mga Aksyon Radio Bacolod nga respetuhon ang sabat sa mga respondents sa sining nga survey. Kag mas labi pa nga nagwa ang mga resultang ini, no? Ang resulta sang survey ang gintabulate sang husto kag nag-agi man sa nagakaigo nga proseso. Magapadayon ang Aksyon Radio Bacolod sa paghibalo sang pulso sang publiko, mga kaksyon. Desisyon 2022 pre-election survey para sa pagkakonsyal naman, no? Kung mamangkot ka mo, kag kung mangita ka mo sang survey form, ari lang dire. Kag ang mga survey personnel, hindi iya taga-Aksyon Radio, kundi mga halin sa mga bulutuan kag private sectors, no? Nagpanguna sa desisyon 2022 pre-election survey sa Aksyon Radio Bacolod para sa pagkakonsihal. Kung madayon o kung hindi man, pagkakonsihal lang. Sa Bacolod, si Anay Bacolod Councilor si Sar Distrito nga nakakuha sang kapin 57.5%, no? 57.5, meaning number 1 siya. And si Distrito ginsundan ini ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas nga may 54%. Bacolod City Councilor Emang pangatlo na ni nga may 53%, mga kaksyon, 53%. Kang incumbent Bacolod City Councilor Carl Lopez nga may 49%. Incumbent Bacolod City Councilor Israel Salanga nga may 48.3%.
incumbent Bacolod Councilor Bacolod City Councilor John Gamboa, pero daw si John daw last term ini, pero nadala pa rin ang ngalan niya kay base ina sa mga pumuluyo, no? Nga may 46.3% nagasunod rin si Councilor Renisito Novero nga may 42% mga kaakson. Kaga ang incumbent Bacolod City Lone District dala padigan niyo Kongrega sa Taya nga may 42%. Ilesta ni si Councilor Gamboa kag si Gasataya para sa councilor, no? Nakakuha naman inisang 41%, 41.8% si Anay Bacolod City Councilor Josel Batapa Sige, 41.8%. Incumbent Bacolod City Councilor Dindo Ramos nga may 41.3%. Kag incumbent Bacolod City Councilor Bart Orola nga may 40% mga kakson, no? Pila ni? 39%, no? 39% si incumbent Bacolod City Councilor Bart Orola. Incumbent Bacolod City Councilor Al Victor Espino nga may 35.8%. Si Anay Bacolod City Mayor Monico Pentivilla nga nakakuha sang 33.5%. 30% naman ang kay Calao Pentivilla Anay City Councilor, no? 26.5% ang kay Bacolod City Councilor Kanotan, 25.5% kay Marlon Solidom, 25.3% kay Anay Bacolod Councilor Alex Paglumutan, 24.5% kay Anay Mayor Joy Valdez, kay Joy Valdez gani ari pa diyo, 21.3% kay Attorney Lindon Kanya, and 15% ang nakuha ni Barangay Tangob Noli Villarosa, mga kaakson, no? Barangay Tangob, punong Barangay Noli Villarosa, no? 15% mga kaakson. Amo na ang pang-abanse decision pre-election survey para sa pagkakonsihal. Kung madayon sila, pero kung hindi sila, okay man lang. Pero ting top 10 driyo, mga incumbent councilors, mga kaakson, no? Pila ni? 1, team or less mga 10 sige. Mga kaakson, amo yan itong atong sining pagdala sa inyo sang pre-election survey sang Aksyon Radyo Bacolod sa Decision 2022. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaakson ta, may TC, anay kulang balang imo sining alawas sang vitamin C, may TC, mga kaakson, no? Tumaron ta adlaw-adlaw dapat. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna
sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran. Higit lang kay matagtanay pila ka mga commercials, mga kaksyon, pikiti kita sa oraso. Standby, mga kaksyon. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante, mga pahanumdum. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. I would like to recommend to everyone. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsagan mo ang kailangan. Responsable na pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong totoo. Mabuhay Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 5 na nga oras kadtuan tanay si Aksyon eden abuso sa Kapitolyo Provincial ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacson nagpatuman ini o nagpatuman sang bagong pulisa angot sa pagpabakuna sa kada local government units. Yaring kauntan sang report ni Aksyon eden abuso sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na Rex nagpatuman sa bagong pulisa si Negros Occidental Governor Eugenio Lacson angot naman sa pagpangbakuna. Pero kay Lacson dapat na magamit ang bakuna sa adlaw mismo nga gindulong ini kagambal niya sa ginapatikan nga mass vaccination umpisa kahapon nga adlaw. 13 sa 31 lang ka mga local government units ang ginatagan magan sila lang ang handa nga magpangbakuna base man sa guidelines kay executive order nga ginpapanaog sang gobernador. Ang 13 ang ginalakipag sa siyudad ng Escalante, Victoria, Ikay, Bago, La Carlota, Cabantulan, Sipalay, Panwas ang Idi Magalona, Borsia, San Enrique, Ilog, Kawayan, kag Canduni. Palayag ni Lacson, subong adlaw may anong kay LGUs nga nagdugang kag tuyo sini nga mapakita sa Department of Health nga wadasig ang vaccination rollout sa probinsya agud magpadala sang dugang panga-supply agud malambot ang kadamuon nga dapat mabakunahan. Yung klaro ni Lacson nga ang kadamuan sa vaccine na ginahatag sa kada LGU sa nagdepende naman sa ilalistahan nga ginasundar. Pumatira doon si Governor Eugenio Lacson. Well, 31 LGUs, only 13 ang nagbaton sa mga vaccines. But today there's 19, no? So there's an improvement. So slowly we will reach our objective, no, to make
the rollout faster. Okay? This time, ang policy namon is when we deliver the vaccines in your LGU, it should be inoculated on the same day, not later than the following day. No? So amo na subong ang amon polisiya, and so that is why yesterday 13 lang ang ready, but today nakita nato nagsaka by 6, no, 19. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidaksyon na Ida Naboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Life Extension Vitamin D3. Ang vitamin D para sa ikayo gid naton, especially nag-suporta sa mga Anong update sining pasero sang ginpatay nga tricycle driver kagabi sa Sharina Heights Subdivision, Barangay Takuling Sentro sang investigasyon sang mga kapulisan. Yaring kauntan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Rex. Why ka na time dyan? Gani, naduga sobra ko. Sige na bala. Amo na ko number 1. Okay Wala ko bangig da. Buwas na tamadugsing. Sige Para may chimpo ka buwas Kesa baduman buwas okay. Sige. Aksyon sa sentro karon sa investigasyon sa station number 6 ining pasahero nga babae. Kamo ini ang sakay kagabi ni Arnold Biking, 44 anyos, may asawa sa Purok Progreso, Barangay Takuling, Sinisyudad sa Bacolod. Ngamo ni siya bali ang subject kagabi sang paglutang sa duha ka mga persona riding in tandem. Action Rex. Nausunod sa kay Police Major Leo Istopa, ang hepe sa police station number 6 nga ang ining persona wala man gid actually Action Rex sang kontra sa ila dira nga purok sa may Purok Progreso. Kag-according man sa kay Police Major Leo Istopa, wala man gani ini sang bad record sa police station number 6. Amo ning rason kung nga ang do nakahatag ini sang interest sa police station number 6 nga magasentro ang ila sining investigasyon sa sining babae nga mo ang pasahero sang sining driver nga napatay nga si Arnold Biking. Aksyon Rex. Base sa recovery sa police nato sa crime scene kagabi, kalibre 45 ang gingamit sa paglutang sa kay Biking nga may igo ini. Aksyon Rex sining ulo sintido, no? Riding in tandem ini ang suspect. Riding in tandem? Yes, Action Rex. Riding in tandem ini kapag pati sang police naton nga posible ginbantayan ini sa kaginsunod kapag abot dira sa madulom nga porsyon sang Sharina Heights sa Division Barangay Takuling dito kag ini siya ang ginlutang kag manasig man ang pag withdraw sa mga suspect kag nakaresponder man gani after a minute ang ato ka police proti dasigit ang pagpalagyo sa mga persona nga nagpalagyo sa maduluman nga porsyon sang mga iskinita dira sa may Sharina Heights sa Division sa Barangay Takuling. Action Rex. Tisa subong amo pa ni ang panaligba ni Major Leo Istopa kag gina-background check nila actually ang ining babae kung ano gid bala ining pagkatao sang babae nga amo ang ining pasahero sang napatay nga si Arnold Biking. Iti isa sa mga lantas sa pasahero nga basi bala isa ini siya mga target ining babae o kung basi kung amo gid man ini siya si Arnold Biking ang target sa tong duha ka mga persona nga responsable nga nagpatay sa iya kagabi
gamit ang kalibre 45. Yari ang porson lang sa palayaga ni Police Major Leo Estopa Hepe sa Police Station number 6. So far ang atong progress ni sa atong shooting incident kagabi, ang atong investigator on case nagbalik sa kina sa area para makuha ang mga CCTV footage sa Yaka City, sa barangay, kag sa nearby establishment na ito na actionary. Kagabi, nagpamangkot magkita ni sa iyang asawa, sang biktima, kung ano ni background sa iyang na banda. According na siya, wala man sila yung may nakaaway ni siya, kagon na mga previous days or weeks, wala man siya may nakalitan or may mga pamakog siya nga kabuhi. Kaya gin-verify man ito sa background isang victim, wala man sa record dito sa police station na actionary. Porson sa panayag ni Major Leo Estopang Hepe sa station number 6. Pagining tatlo karon ka mga CCTV malapit Sino sa ganitong lugar. biktima, actionary? Ang biktima si Arnold Viking. Arnold Viking, 44 years old, taga Purok Progreso, barangay Tacolisa, mo sa tricycle driver, Bali. Aging sakya sa itong babae, balang pasahero, yung pick up dila, malapit mo sa lugar, padiin na natabo ang ining insidente, Aksyon Rex. Parin ito ni Aksyon GM? Hindi, ang first feeling, sinisang biking niya, bike lang BEY. Tapos ang king niya, king gidya nga hari. Biking. Kay GM na ya, kuha na ya. Biking man ya. Bike na. Biking. Abi ko primero balkin mo. Kali biking kali Aksyon Rex no ang bayag gidya BEY. Gani. Bike bla yang bike gidya nga Ilonggo bla nga bay. Tapos king hari no. So amo na ang tatlo ka CCTV base pa man lang may makuha di sila nga description sa tong duha ka mga suspect nga riding in tandem nga nagbutang kagabi sa biktima. Report kika sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbalon, report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office sa mga kaaksyon ta bali Evergreen Herbal Capsule na yo para ginatanay tanis. Sa tamang serbisyo. Samtang ginapabota na yung Aksyon Radio Iloilo, kadtuan tanay si Aksyon Percival Villamor sa detalye sining balita. Ini may kang tanan sa inauguration sa San Enrique PNP Station. Ginpangunahan ni Colonel Romy Palge. Yaring kauntan sang balita, Aksyon Pers. Yes, Aksyon Rex, no? Formal nga gin-turnover sang DPWH ang bago nga police station o podere ang ilang mayor.
Dali lang na utod siya. Aksyon Percival. Pag-o nga police station o diri ang ilang mayor subong man sa regional director kag ang provincial director sa diin ari karon nga cutting ribbon kag ginablisingan sang pari no sa pag turnover sang bag-o nga police station nga nahamtang gid mismo Aksyon Rex diri sa likod sang ila munisipalidad o kon sa ilang municipal no sa likod gid mismo. So ginformal na sinigid nga oras ang pag turnover sa kay Police Major Renante Salgado kag sa mga police personnel ang amo nga bag-o nga police station nga nahuman gid lamang aksyon na Rex no kag matahom ini ang police station kag pormada man sa iban nga police station kag ari karon ang mga bisita man ang mga LGU sang banwa sang San Enrique nag-attend kag madamo sang mga kadagkuan nga mga bisita nga nagtarambong sa pag-turnover sang police station. So ginformal na nga gin-turnover sa aton nga mga trupa sang pulis ang amo nga bag-o nga police station diri sa banwa sang San Enrique. Report live gikan diri sa banwa sa San Enrique ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa Balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 19 ng aton oras, matakbo ito to. Anay, salamat gid Aksyon na Percival Villamor, balita gikan dra sa banwa sang San Enrique. Kaupod na dito sa Aksyon na Mario Hilonggo sa Aksyon na Radyo Iloilo. Welcome, Iloilo. May nga po, Aksyon Mar. Alauna 19 ang aton oras siling matyan ang aton ang region-wide tandem broadcast tupod sa aton counterpart sa Aksyon Radio Bacolod upod yung Aksyon Rex Cantong. Check ta ang aton Aksyon Radio Bacolod. Abdol Rex Cantong, mayong hapon Abdol. Mayong hapon, Aksyon Idol Mario Hilonggo, kahapon absent ka. Din ka nagpaingonoy? Sila nga, blamo kung kaisa namit la magkaon ka daw hindi gid advisable nga karanunod la kundi bumatsyag. Ano pa, way gapon ka upod sa imo. Amugid nang mayo da. Pero diri sa amo no subo nga mga balita ni kay sa banwasang Calatrava asawa gin tero man isang bana ho pero karon nga aga nagsurrender ining bana sa mga kapulisanta. Patay ning asawa sa banwasang Calatrava ho. Sa diri naman sa syudad ining gapamasahe sang tricycle patay man ni kagabi ho dira sa Sharina Heights Subdivision, Barangay Takuling matapos nga ginlutang ni sang riding in tandem. Patay man ni tubtob subong sige pang investigasyon sang mga kapulisan. Sa Dakbanwa naman sang Sagay, grabe niya kay mag-asawa niyong asawa isa pa ka public school teacher dira sa Mulukabok, Sagay City. May update kita sini parte sa natabo nga paglutang sa mag-asawa ni patay man ning mag-asawa Aksyon Marho. Ari sa linyata si Aksyon Roger Gotti, mamati ka mo da? Sige Ben, mamati ta. Sige, dali gid lang no. Ara na si Aksyon Roger Gotti parte sa sining detalye sanggin pangtero nga mag-asawa. Ang asawa ni isa pa ka public school teacher. Web Aksyon Roger Gotti direkta sa syudad sang Sagay. Aksyon Roger, mayong hapon. Yes, Aksyon Rex, Aksyon Marlon, Aksyon Mario, atong follow up karon kay may ara tatlo ka mga person of interest nimo ang paglutang sini mag-asawa ang biktima diri ang maestra mo ni si Ma'am Melanie Disamparado Imihares, 44 anyos sa edad. Ang iya naman nga bana sila mo si Ermelito Disamparado Arnato, 46 anyos, tanan residente sang sitio Diot sa Barangay Bulocabok, San Sagay. Ini barangay Bulocabok ti isla ini iya nga kung magadto matabok sa hiya sakay sa pambot pakadturismo. Ang report sila nga kahapon mga pasado la sa isa paligid na sugat kaya gali ang iya siling asawa
sa eskwelahan dira sa may barangay Mulocabok kalin sa sitio Diyos sa Mulocabok man mismo. Kaga ginasugat tapon do kay kapon sa tika na sa tubig kan kumo ginagyan nila sila footwalk bridge bla nga human sa simento na labawan ni sa tubig that's why nagabihan ang pagsugat niya sinay pasado la sa media kaga mo to nga ukon na pasado la sa media sila gilutang amo to kapag pauli nila ara sila sa tunga sinaysang footbridge o footwalk nga human sa simento sa dira na matian sa mga residente ang lima tanan ka mga lupok kag inay mag-asawa na hulog inay ang mag-asawa pagabot na kapitan Rocky Pasaylo dito nga ara sa tubig nga nag-aaksa na ipa nga ang igo sa bana ara sa ulo kagang igo naman sa asawa ara sa may dughan niya. Ang ilang motorsiklo diri man sa piyang magtimbang man nga footwalk abi nga nahulog man ang ila sa rem nga single motorcycle nga ginasakyan. Now tatlo ka mga person of interest kasi wala man igin mention ni Police Lieutenant Colonel Albert C. kay sunod siya person of interest pa man lang gindakop kini kay man amo niya ang ginatudlo pa karon nga patigayunan sa investigasyon tungod nga may ara talaan gin pa-record action rex sa sumaryo sa bahin sa nga barangay Hul Abisan barangay Mulocabok atong kaso bala to nga daw last 2 years ago last year atong kaso nga may gin intercept nila ang mga giant clam na nakabalor sa 1.4 million pesos. Nga sunod ka report ini si Ermelito isang parado amo ang asset sa buhay nga naka-report nga may ara dira dahil sa gin-rate ini kag ang pamilya sining person of interest karon ang ila sila nga I think daw may dilabla mo daw way panaton gid makuabi ang istorya pero may ara nga ilang membro sa panimalay nga na priso. Nga preso karon tungod kina kag ila nga ginapasibangdan amo ni Sir Milito Desamparado. So Sir Milito Desamparado nagpa-record man siya sa barangay nga kung ano matabo sa iya kay gina-threat siya ang sukton amo ni nga pamilya kag ginabalan man ni Kapitan Pasaylo nga silingan patawag sa sila nga hindi nalangkap kay wala man gyapon makaduhan nga settlement. Pero mula na nga kung ano matabo sa akon, amo na sila ang dapat sukton. Sama na karoon nga ginpatigayunan nila sang pagpatigayon sa paraffin test pero tatlo pakadlaw kuno kag magwa ang results. Amo na payag ni Police Lieutenant Colonel Albert C. Okay, dali lang Aksyon Roger dali lang kay base may ipamangkot si Aksyon Mario Hilonggo, mag-asawa ni Aksyon Mar, no? Daw kasubo man nga balita. Man kay ining maestra sa din sa gani katudlo Aksyon Roger? Yala sa Mulocabok Elementary School sa Mulocabok proper. Sige, dali lang base may ipamangkot si Aksyon Mario Hilonggo sa Aksyon Radio Iloilo. Aksyon Mar? Aksyon Rex, Aksyon Roger, i-clarify talang ang report, no? Inang persons of interest na ano ang iya na yang involvement sa duwana sa kamatayon sang duwana mag-asawa? Aksyon Roger? Actually, wala sa may nakakita sa ilang directly nga nakakita, no? Kundi nga sa base sa payag sa pamilya nga siguro considered bala nga amo na ang threat sa abisa kay Ermelito Desamparado na amo na sila nag-threat. So, ginakop sila kaya actually bisan si Kapitan Rocky Pasaylo nag-advise sa ila nga sundo nila ang pulis kaya para nga kung hindi man sila di ma-appeal to man sila Pero ako na ang ground abi kung nga anang personal interest sila. Wala sang ano bagid nga mabugat nga ground that's why nagpatigayon lagi ng kapulisan sa ila sining investigasyon sa pagpaparapen sa sining tatlo ka mga person of interest. Okay, Aksyon Mar? So nun sa meaning nga nun sa circumstantial gali ang
rason na dira aksyon Rex, aksyon Roger. Pero ang natabo to nga sino ning gina-mention nga informant, amo ning napatay o kun amo ni ang person of interest ng pulis? Ang napatay amo ning kuno-kuno nga informante sang kapulisan Aksyon Mar. Okay, so siya gali ang ginadudahan nga siya ang naga-inform sa mga kabulastugan nga nagakalatabo. Ato blang clamp nga mga something minilyon to atong nakaligad nga tinuig to nga na-recover bla sa dakbanwa sang sagay atong mga clamp, giant clamp nga na dakpan sang mga otoridad tato daw sila kunong nagtimbre or siyang nagtimbre sa mga otoridad ti amuning daw nagbalos man pero ti mga lunsay pa malang painuino ang ginahimo sang mga kapulisan ta sa area sang sagay Aksyon Mar. Tonsay gali action Rex circumstantial, no? Anyway, lang taon ta kung ano ang dugang nga mga update dira sa natabo ning insidente. Masubo man, no? Makon mo mag-asawagid. Pila ka bilog may mga kabataan ni ang nagkalamatay ni? Aksyon Roger? Yes, may mga kabataan ni sila Aksyon Rex sa Mario, pero why pa na naman ang pila kabilog ila kabataan, no? Pero may mga kabataan sila. Okay daw, pila lang ni daw 44 balang lalaki daw. Pila tong edad ya, Aksyon Roger? 44 maestra, ang lalaki 46. 44 kag 46 pa lang Aksyon Marte daw sa Kabudlay subo-subo ning balita ang sa Sagay City bangod lang sini gahak sanay patulo sa duwa na dagdag sa tubig mo. Grabe, no? Daw sa anob lang ati sa kasakit kung sa kamatayon upod sila nga duwa Bacolod, Abdol. Amo gani man. Anyways ginatugyan tani sa kay Police Chief Inspector Albert C. ang investigation angot sini Aksyon Mar, no? Salamat gid Aksyon Roger. What's action back direkta din sa Vice President sa pagpalo up tutok man kini nga balita po na ng mga development. Una sa balita, una sa aksyon. Ni Sakton Roger Gutierrez report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Wow, perting nga mga balita di samon patyanay bali apat gid 5 gid ka kabuhi na dula sa isa lang ka pisok, isa lang ka gabi Aksyon na Mar galing kayo nga lang alang ang aton sininga oras so ga pamisok man siya Why kaso sa Lunes do ba nito labay man ako daw kampiyon tong imong nga mga equipment to daw mayo to Abdol. Daw bugalon kami gani, kita kuman gani, gayohom-yohom na kuti siling kusan o tana bunyagan. Siling sa ngamon nga mga technical men diriyo kon matakod na. Masilaw-silaw lang kami dyan kanimo At least nakapanugod ka na bla? Abdol? Gani, man daw ka nami, man i-announce kung bagong transmitter, bago ang tanan. Tanan gidya, halos plungkuan ka technical chief dito, no? Maayo gid nga sitwasyon to. Pero sini nga tuig siguro, base matuman na to, kag matakod na kay ginapabot na namon ho. 10,000 watts man to, pero bag-o iya. Ate, mayo na. Sige. Dugangan ta na sa Lunes, Abdol. Salamat, Abdol. Sige, salamat gid sa imo, Idol Mario Hilonggo, no? Ang Aksyon Radio Iloilo, mga kaksyon do, kalang-alang gid sang oras ta ho. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daw kabitin sang oras ta. Kay naalang-alang ta sa mga reports kay namo. Sige sa ato sila nga mga kaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga commercials, then balikan ko kamo sa dinigilamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pasang banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad. So rigid sa may mga mensahe, pabuwasan ta lang inang mga mensahe ninyo kay hindi tagid labutan ina bangod sang kapiot sang orasanta, no? Sige, salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod. Happy Friday sa inyo tanan-tanan. Kag sa mga kaaksyon ta, standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dili lamang manugay upod kay Aksyon ang Defensor sa ngalan ni Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sa kaaksyon, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.